Broadcasting Company. Sa Balitang Philippine Standard Time in punto alas 6. This time Gikan sa News Center sa Aksyon Radio. Yari ang mga nagapangunang nga balita sa syudad sa Bacolod kag probensya sa Negros Occidental. Mga balita lokal, nasyonal sa Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, two-time kapisanan ng mga broadcasters. Golden Dove nominee for Best Provincial Newscast. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Kagkaroon ang inyo News Team. Sa ato nagapanguna nga mga pangulong dinalan sa mga balita lokal, kapulisan kag militar sa probinsya doble karon ang pag-alerto sa ika-52 katuig anibersaryo sang CPP-NPA karon nga adlaw. duha ka miyembro ng NPA patay sa engkwentro sa Negros Oriental. Sa balita nasyonal, Presidente Duterte magasapol sa NITF kag medical experts para talakayon ang bagong strain sang COVID-19. Nagpakuno-kuno nga mga katapo sa religious organization nga nagdulong sang pagkaon sa Davao City Jail, nakuhaan sang masobra 1 milyon ka pesos nga balor sang shabu. Maayong aga Bacolod, maayong aga Bilugabahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw Sabado, Disyembre 26, 2020. Ang inyong news team, Aksyon Eden Abos. kag Aksyon Boy Duran, ang mga balita lokal pagkatapos lamang sa ner. Good morning, liwat sa aton nga mga naga-monitor sa Facebook. Aga pa, ari na ang aton nga mga top fan kag mga ano gani action ni den, mga kwan bala, mga avid nga mga listeners. Yes, pasunod yun sila Oo. Si Bia Jonathan, good morning. Upod sa iyang Sa akon nga sa iyong mga ihado Nathan nakatanak mo regalo ay pa. Wala ko pa nahapi. Ay. 78 lang. Kag kay Charot. si Scarlett amo na yung asawa. Ambot ano? Basi way ta kabalo ko na basi kay isa pa man na bata ni Bia guro ni Jonathan. Yes. Si Ma'am Vanessa Mayo, Merry Christmas kumari mo. And good afternoon from cold, snowy Twin Cities, Minneapolis, Minnesota. Merry Christmas nila sa inyo. Subong Christmas nito sa ilaya mo. No? Tema Christmas dinner na sila dugay-dugay. Kung subong na. Erwin Gonzalez, dira sa may Barangay Maaw. Good morning dira sa imo. Kay Athea Kim Eriman, watching live sa FB. Giovanni Armonio, Merry Christmas, Pasko ako gali. Watching from Valladolid. Gali, Pasko ako no action ni Den. Sa 28 lang. Ay, na yung 28 man. Gingging Arroyo, may aga, sakay migo na ton Torco Jongko. Torks! Kumusta? Wada. Okay, kita da. Ano nga. Charito Serva Damasino. Kay Arabella Jan Sanchez, good morning. Sige, action ni Den. Kay Antoinette Piliado, good morning. Kag Merry Christmas. Kay Dodoy, Arle, kag Anola Piliado. Kag kay Melchu, kag Aplaha Sansawi, sang La Carlota from Canada. Thank you so much. Of course, Robert Roma, good morning man. Ano ni Dennis Richard Tibor Roma man? Daw classmate ni sang iyang, classmate sang iyang, classmate sang iyang sister. Amo na. Sally Auque de Sousa, good morning. Merry Christmas to each and everyone. Charlene Escamilla, good morning man. Of course, araman si Rustam de Palubos Sr. Flora May Baculi Mirasol, good morning and happy Saturday too. Pretty Mahilom, salamat gid sa pagpamati. Of course, Coy Villar Fernandez, Merry Christmas man. Sir Alex Monteza,
Aha. Hambali Robert Roma, greet niya lang kuno si Ping Ping greet lang Ping Ping Kapihan. Ping Ping Kapihan. Abi ko si Ping Ping sa Kapihan. Di pero yan ni Ping Ping. Oo. Malay mo yung si Ping Ping ato lang sa Kapihan. Ha? Abi ko si Ping Ping ato lang sa Kapihan. Yan na ginasimbong sa kape. Gali Ping Ping Kapihan siya gali. Of course, Tito Edwin. Papa Edwin Pantaras, may aga sinyo tanan. Kaga to all family ko no, Aboso, Pantaras, Duran family, thank you so much. Ma-Earl, may agaman, Homa Lumena, perfect Christmas kita ko na yan. By the way, may ara kita nga miyembro sa nga Energy Fans Club nga namatyan, na patay nga mother, no? Mother or father? The mother, bala mo, no? Lani Tribal, sa kay Joseph Pacifico, watching live from Barangay Baliwagan, San Enrique. Fritzy Ivy Domider from Kuwait, good morning dira sa imo. Ed Antejos, Happy New Year man sa imo. Judenia Sarmiento Puig Lazaro, mayong aga. Noy Tigalio Guzman, Merry Christmas sa pariente ni Rosa Negros sa La Castellana from Coronadal City. Lani Treval from Cansilayan, Murcia. Kelly Jelly, dira sa may USA. Kay Guillermo Gimo Clarito, ready na dakro hambal ni Alex, kay gasugod na. Okay. Wala pa ka bangon na nga to nga no. Balibia Jonathan bangon ako no. Aksyon. Sa ato nga president, hindi na siya man. Kuan pa guro kung pa sa kabangon kundi gihigda pa. Oo, mangani. Importante mabugtaw siya karon. Kahit nakakalba ako, hindi siya mabugtaw. Sige, sa dinatatuman. Ugok. Kadasig di sa ako. Victor Tugaf, Merry Christmas man. Ate, sige. Sa iban, karoon naman no? Standby na sa mga balita lokal. Have shown that optimized. Morning Edition. Aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:08. Sa detalye na sa aton mga balita lokal. Doble karon ang pag-alerto sa Philippine Army sa Negros Occidental sa posible aktibidad sa Communist Party of the Philippines. May kang tanan sa ika-52 katuig anibersaryo sang grupo karon nga adlaw. Sunod kay Colonel Michael Samson, ang OIC Brigade Commander sang 303rd Infantry Brigade, handa ang militar sa posible pagpang-atake sang grupo apang nagilaom nga may matawhay lamang ang tanan para nga mangibabaw ang katawhayan sa kabilugan. Gipasiguro man ni Samson nga handa man ang ilahanay sa pagbaton sa sinuman nga miyembro sang NPA nga luyag magbalik sa sabak sang gobyerno. I hope that maintindihan ni sa mga aton pumuluyo, pati na rin ang sa hublag part ng CPP-NPA kung ang aspiration nila is para sa mga tao. Pareho lang man kami sa aspiration, di mas maayo nga hindi na nila ipapwerayon ang armed struggle. Ang kabahin sa papahayag ni Colonel Michael Samson, ang OIC Brigade Commander sang 303rd Infantry Brigade. Ginahandaan naman sa hugot sa Negros Occidental Police Provincial Office o kunog po ang posible rally protesta nga matabo karon nga adlaw may kangtanan sa 52 katuig nga anibersaryo sa Communist Party of the Philippines New People's Army o kun CPP-NPA. Sinukay po Deputy Spokesperson Lieutenant Abigail Donasco, may nakadeploy sa mga syudad sa probinsya nga posible dira may paghahiwaton nga aktibidad. Samtang mas ginpaalerto pa ang kapulisan sa posible pagpangatake sa tanan nga oras. Ginpahamtangan man sang hugot nga seguridad ang mga estasyon sang kapulisan kag ginpahanumduman sila nga mangin mabinantayon. Palayag pa ni Donasco may report nga plano nga pagpangatake gani wala naghatag sang kumpiyansa ang mga otoridad.
Samtang arestado naman ang ginapatihan high-ranking NPA officer sa Barangay Kamindangan, siyudad sa Sipalay. Sunod kay Lieutenant Colonel Erwin Carino, commanding officer sa 15th Infantry Battalion. Sa gintingog mga puwersa sa ilahanay kag Sipalay City PNP na aresto si Radino Giltendes, 43 anyos, residente sa mga lugar. Sunod pa kay Carino, si Giltendes ang nagausar sa madamong aliases, kaangay sang Romel Villacarillo, Poldo, Rading, Ado, Canor, Baldo, Tauros, kag Yongyong. Duha man ni Carino, si Giltendes ang nalista bilang secretary sa 2nd National Urban Center sa Cebu Party Committee. Military Hardware Liaison sa Committee Rion Negros, Cebu, Bohol, Siquijor, Commanding Officer sa Rion Centro de Gravidad, Kilusang Rion Negros Front, kag iban pa. Nakuha kay Giltendes ang isa ka kalibre 45 nga automatic pistol nga may magazine, duha ka mga hand grenades, laptop, cellular phones, kag mga subversibo nga mga dokumento. Patay naman ang duha ka miyembro sa New People's Army sa enkwentro sa tung Webes ang gabi sa tunga sa Philippine Army kag NPA sa sitio Libho, Barangay Napacao, Banwas ang Shaton, Negros Oriental. Sunod kay Lieutenant Colonel Ramil Redosendo, commanding officer ng 11th Infantry Battalion, na enkwentro sa militar ang mga nabilin nga miyembro sa Southeast Front, Committee Rion Negros nga nag-operate sa Cebu, Bohol, kag Siquijor. Nakuha sa lugar ang lawas ng duha ka napatay nga NPA sa ka baby Armalite kay isa pa ka kalibre 45 pistola, subversibo nga dokumento, isa ka may duha ka mga magazines ng M14, medical supplies kag iban pa nga mga paraphernalias. Samtang patay na sa nasapuan ang isa ka security guard sa isa ka warehouse sa Bradco Port, Barangay 2, siyudad sang Bacolod kahapon. Ang ining security guard ng edad sang 35 anyos, tumandok sa Barangay Kabakungan, Banwa sang La Castellana, kag temporaryo nga nagapuyo sa Barangay 6, siyudad sang Bacolod. Sunod sa report sang kapulisan, las 5 sang aga, kahapon sa makitaan sang live-in partners ni ay security guard, nga nagabitay na sa kawayan kamahigot nga himo sa sakong liog kag wala na sang kabuhi. Suno sa kapulisan, wala sila sa may nakitaan nga palatandaan sang pagpanginpadlos o kon struggle sa lawas sang biktima. Nagpamalibad naman ang pamilya nga ipaidalom sa autopsy ang bangkay sang gwadya nga nasapuan sa isa ka warehouse sa Bradco Port, Barangay 2, siyudad sang Bacolod. Sa interview sa Action Fighting Line, ginpahayag ni Police Station 2 Commander Police Captain Leo Estopa nga ginpaperma na lamang sang iya investigador ang pamilya sang waiver for non-interest bangod sa among nga desisyon. Sunod kay Estopa, ginarespetaw sang kapulisan ang desisyon sang pamilya kag ang death certificate na lang ang ilabasihan agod mahibaloan ang gintunaan sang kamatayon. Pilaso naman ang isa ka lalaki sang ginbuno dira sa may Purok Patino, Barangay Bocana, Banwa sang Ilog sa tuong tilikdan nga Disyembre 24. Ang biktima ginkilala kay Gerald Gonzalez, 30 anyos, samtang ang suspetsado ginkilala naman kay Ramon Villa Ester, 51 anyos, tanan pumuluyo sa muman nga barangay. Sa investigasyon sang Ilog PNP, naglalisay ang biktima kag suspetsado sa bilasyunan. Nagpauli si Gonzales nga nakuha sang kahoy kag pagbalik iya ginlampusan si Villa Ester. Wala naglaom ang biktima nga may kutsilyo ang ining suspetsado kag ginbuno ini siya sa likod nga karon nga karon ginabulong naman sa ospital. Preso naman ang ining suspetsado. Sa katapusan nga balita lokal, nagilinaway naman ang 3 ka mag-ulutod kag duha sa ilang pilason sa sitio Baclayan, Barangay Mahalang, siyudad sa Himamaylan sa bespera sang Pasko. Ang mga biktima ginkilala nga Senday Ramel Haro, 35 anyos, kag Romeo Haro, 56 anyos, samtang ang sospetsado ang ginkilala naman kay Joey Haro, 33 anyos, tanan residente sang nasambit nga lugar. Sa investigasyon sa Himamaylan PNP, nagapakita nga Senday Joel kag Ramel ang naglalisay nga gilayon ginlubo sang sospetsado. Igo sa dulungan gamit naman ang espading. Tuyo kung tani ni Romeo magtambag, apang ginlabo man inis ang sospetsado sa kamot. Ang mga biktima ang yara sumong sa ospital, samtang padayon pa ang investigasyon sa nagluntad man nga krimen. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:14. Kasa
Sa kay Des Escalante, good morning dira sa imo. Mati lang dira sa may barangay Kabakungan. Noel Amar, Merry Christmas sa imo man. Henida Ordonez, pwede ko kapag-greet sa taga Montilla, lamang hindi ka punong barangay, si Nita Alconera, Paning Haranilla, kag kay Cindy Templatura. Sige, good morning sa inyo. Sa Lumag, Gepsen Carly Ray, good morning, watching from Saudi Arabia. Sa kay Jean Borom, good morning dira sa imo. Sa kay Teresa Linaha Kayaw, Susan Jaime Allen, Merry Christmas, Susan. Kag sa kay Rose Wenner, good morning man. Si Maninoy mo dyan, Chong. Yes, Maninoy Jan Chong, Merry Christmas. Kay Maninoy One Ball, wako kag-greet kagapon. Maninoy One Ball, Maninoy Jerry, Maninoy Jan. Yes, you know what I mean. Oh, you know what I mean. Pwerte ang mga maninoy mo ba? Jules Garcia, good morning man. Gerson Humuad. Neher Arzaga, good morning. Na-follow mo? Yes. Dila na ta kay Joval Trinidad. We're still monitoring. God bless always. Aksyon Radio Bacolod. Merry Christmas and advance prosperous New Year. Thank you so much. Delia Liave, good morning man. Nora Fe de la Torre Malikse sa Barangay Lagran, Halacarlata City. Kay Joy, good morning. Ay, oy. Gabi pwede kay duwa gining iyayakwan niya. Duwa ka Joy gidya. Joy gidya. Sige. Hadenel Maneha, good morning, Sir Boy. Greet niya lang ko nung tanan ng Maneha family. Happy Christmas, God bless, thank you, Gid from J. Maneha of Mediterranean Sea. Wow, bungga. Wala siya ng, Sailor. Cruise ship pala. Basin na. Kay Donna Robles, Prodigalidad. Grabe ba? Prodigalidad. Good morning. Merly Dolido Magallanes, hello. Dino Banaria. Amon isla dapat ni Kwan, ni Joy. Oo. Dubli-dubli nga lanlaw. Oo, grabe no. Dino, Joy. Lapu-lapu. Oo. Lito-lito. Nakalawa, isang idin-idin, no? Lito-lito. Oo. Lito-lito, lapid-lapid. Lito-lito, lapid-lapid. Kay Noel Amar, good morning man. Karen Sambilidad Okay. Pabati ko no sa barangay Alingasaw, Moises Padilla. Sa Okay family, kag Sambilad. Alingasaw lang, hindi magid alingasaw Alingasaw. Alingasaw, yung baho na. Alingasaw, Moises Padilla. Kag pati na ko nung Nuevo family. Pabati mula kay Karen Sambilad Okay, aka Budak. Ay, Budak! From San Ildefonso, Bulacan. Merry Christmas sa inyo tanan. Kag Si Budak gali ni. Budak. Ngalan niya si Karen. Gabi na. Ano tawag siya sa ila? Si Budak. May kilala mo Aksyon Boy, Karen ngalan niya. Budak mo nito iyang ano. Gali? Amo naguro So no. kung Karen, kagali Budak ang imo hayo? Oo. Okay. Feeling ko man. Sakay, amigo natin Phil Alonso Gay, dira sa Tokyo, Japan. Good morning. Kay Ma'am Eleanor Fukuda, Maing Agaman. Arman Regalado. Greet siya lang sa maayo nga pagpapamimisis niya kuno nga si Dinah sa Barangay Kamang-Kamang, Isabela. Oops, no. Sir Alex Fuentes, good morning. Rin Action Boy, si Miss Lilian Bermudez. Yes, good Lilian, morning good and morning. Merry Christmas. Robert Roma watching from Isabela. Noel Liboon. Merry Christmas, pre. Halin, Mike. Ano kay Mike? Oo. Mike Libuon Oo, correct. Mike, Feo Ronel. magkutong ko na si Mike. Mike, tol, anong partner ko, gwapa man. Magkutong ko sabi. Ano. Magkutong ko sa kane. Mike. Sa Bataro nga. Taga diin ni si Action Boy. Paano ko? Si gali. Noel na mo nga mo, kapitan sa una. Pus naman tulo na. Piyo, sa bat mo. Pati Si Feo Ronel, gali Action Boy. Oga pa shoutout ko no from Quezon Province. Thank you so much. Judy Dan, dira sa Austin, Texas. Good morning, man. Kaga sa akon nga mga kabatch bala sa Ramon Torres National High School batch 8 kabatch ko lang, hindi ko lang ilawag ang year kung ano nga batch. Ilawag. Hindi lang. Kay sige proud man kami na iya mo batch 81. Wow. Batch 81. 81.
Hindi lang tanay magtipon-tipon subong para ngalikaw True, kita kasubok sa siyang boy, no? Oo. December, tani, is the month of alumni homecomings. Hindi kwan kami na iya ng yearly ng amon annual na iya December 30 gina iya pila na nakatuig galin sa pag ano namon iya gatipon gina kami ng mga classmates di subong hindi lang na ya no. Kaya Ikaw lang dan na yan. Hindi man na siya maghalin. Aram lang na. Correct. Standby na kita sa aton mga balita national. Balita Morning. Aksyon! Balitang Bayan. Numero 1. Aksyon Radio Philippines Standard Time, alas 6:23, detalye na sa mga balita nasyonal. Magasapol karon nga adlaw si Presidente Rodrigo Duterte sa National Interagency Task Force Against COVID-19 kag sa mga medical experts para talakayon ang bagong strain sa COVID-19 nga una na record sa United Kingdom. Sunod kay Presidential Spokesman Harry Roque, ang pagsapol patigayunon sa Malacanang Golf Clubhouse. Sa separado nga mensahe, ginpahayag ni Senator Bongo nga ginpalipot sa presidente ang Christmas break sa siyudad ng Davao para matutukan ang pag-address sa bagong nga variant sang virus. Sang Martes, ginmando sa presidente ang suspensyon sang tanan nga biyahe gikan sa UK umpisa Disyembre 24 tungtong 31 kasunod sa rekomendasyon sang National IATF. Nakuha naman ang 1.8 milyones pesos ang nasuspetson Shabu sa duha ka sospetsado nga nagpakuno-kuno nga katapos ang religious organization nga nagdulong sa mga pagkaon sa mga inmates sa Davao City Jail. Ang mga sachets ng illegal drugs ang nadiskobrehan sa sulod sang kada sachet sang ukon na pakete sang instant noodles sang ang mga sospetsado nga sanday Doroteo Giberna, 63 anyos, kag Maylin Tamondong, 34 anyos ang ginaligar tuyo nga magsulod sa jail. Sa reports ng Bureau of Jail Management and Penology Region 9, ang duha ka sospetsadong hana na kuntani nga magdulong sang instant noodles sa inmates sang mga sospetsado. Ang jail officer nga ang ukon nakuha na secure sang jail officer ang mga pakete sa noodles. Ang mga nakumpeskar nga droga ang turnover na sa PNP Crime Laboratory para sa eksaminasyon samtang mga sospetsadong nyara sa kustodiya sang Davao Police. Gininggan nyo naman ni Defense Secretary Delphine Lorenzana ang komunista nga rebelde nga bayaan ang gyera kag sabay lumagbuli sa gobyerno kung ang latuyo amo ang para sa kayuhan sang kada Pilipino. Ini ang panugyan ni Lorenzana isa kadlaw antes sa ika-52 katuig nga anibersaryo sa Communist Party of the Philippines. Sunod kay Lorenzana, hindi pa uli ang tanan para sa among desisyon bangod tubtub sano hindi ang maini magmanilagon sa pagganyat sa mga Pinoy nga mag-upod sa ila ginapatihan. Ginanunsyo naman sa Communist Party of the Philippines nga mag-celebrar ini sang simple apang masadya nga mga aktibidad agad ikomemorar ang ika-52 nga anibersaryo subong nga adlaw. Sunod sa CPP ang aktibidad sa rural kag urban area sa magapadayon sa pihak sang ginaligar pag-atake sang militar ilabi na sa komunidad. Dugang pa sang CPP, tuyo sang ilang mga aktibidad among balikan ang nakaligad, paghatag kilala sa mga baganihan kag martir sa Philippine Revolution kag pagpabakod sang commitment nga magserbe sa tawo sa handom nga patapos ang kahadlok sang tawo kag kalakasan sa idalom sang Duterte administration. Nadugangan sang 1,885 ang kaso sang COVID-19 sa Pilipinas nga nagdala sa kabilugan nga 467,601. Sa report ng Department of Health, ang Quezon City amo ang nanguna sa may madamo nga bagong kaso, ginasundan sang Bulacan nga may 122, Davao City nga may 99, Rizal nga may 78 kag Leyte nga may 63. Samtang 307 naman ang recoveries nga nagdala sa kabilugan nga 430,791. Pito naman ang bago nga napatay nga nagdala sa kabilugan nga 9,062 sang death toll. Ginpasiguro naman ni FIVOX Director Renato Solidum nga wala sang epekto sa Taal Volcano ang magnitude 6.3 nga linog nga nag-igo sa Kalatagan, Batangas sa adlaw sang Paskwa. Sunod kay Solidum sa nakaligad nga mga pagtayog sa probinsya sang Batangas, may pareho man ang kabaskugon, wala ang FIVOX sang nakit-an nga epekto sa bulkan. Dugang pa ni Solidum, wala man sang paandam sang tsunami bangod sa kadalumon kag ginpahayag nga ang linog ang wala sang dako nga kahalitan. Gin-appoint bilang ad interim commissioners ang Commission on Elections ang anay Davao del Norte Provincial Election Supervisor
nga si Attorney Amy Ferolino Ampolokyo. Si Ampolokyo ang may maramo sang hibalo sa paglobby para sa konstruksyon sang maramo nga Comelec building samtang nagaserbisyo pa sa field. Suno kay Ampolokyo, pila sa iya prioridad nga proyekto, ang mga mausisa ang dugang nga mga buildings para sa Comelec kapag paayo pagid sa internal administration sang ahensya. Nagpasalamat kag ginpahayag sang bago nga commissioner nga excited na ini nga makaupod ang mga miyembro sang Commission and Bank bangod sa iya pagtrabaho sa mga proyekto nga magatutok sa pagpaayo sa resources kag internal management sang Comelec. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:28. Good morning anay kay Andrio Huelar, Yuki Moronay. Mangbuntag man sa imo, nalin sa cybersecurity sa Tagig. Kag sa Hermosora family kuno pa shout out alin kay Rowan Paradero, Hermosora. Kag Denmark Lianera, good morning man. Mike Liboon, good morning liwat ha. Kag Merry Christmas nila sa imo. Pasko ako. Pasko ni Action Eden. Ay, salamat. Abi, Mike kung Pinaulikid mo ko yan, no? Kung nagupahan ka kay Action Eden, Paskwahe siya, abi. Ala, do ka pressure, ha? So, kung wala ko gali may mabaton. Hindi ka gwapa. Kalain ba? Uy, wala iba niya, no? Pa ibang choices. Standby naman kay-action sa action report, second portion, upod kay-action, Fred Salanga. Balikay kita sa atong dugang nga mabalita sa Aksyon Balita Morning Edition, upod gapon sa inyo News Team. Aksyon, Eden Aboso. Kag-action, Boy Duran, una sa balita, una sa aksyon, Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.